Good morning Iloilo. Welcome na sa aton nga programa Ilonggo Kaps on Air. Pizza 21 na kita karon sa bulan sang Mayo tuig 2024. Siyempre adlaw naman kita nga Martes. Kag nakatayap kita sa subong aga with Radio Ogyon Santa Barbara. DYIS 106.7 FM sa inyo sining nga mga radyo. And of course, makitaan man kita sa aton sining official Facebook pages. Ang Iloilo Police Provincial Office kag subong man ang Santa Barbara Ogyon page. Live kita nga naka-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalwa ni Dr. Ramil Oy. Sa ngalan sa aton officer in charge sa Police Colonel Bayani Razalan, kag sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, inyong minkaupod sa subong adlaw sang Martes, ang inyong mga kabalikat sa technical side, Patrolman Kenneth Ang. Ako naman, Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Kagaton sining nga pagkatalon sa inyo sa subong aga ang mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sa nga Iloilo. Isagi ka man namin nga Martes nga adlaw sa inyo tanan-tanan. Kamusta ba lang inyo sining nga aga sa subong nga Martes? Kag of course, tinda naman diri sa banwasang Santa Barbara. Kag mabatian man kita dira no sa Santa Barbara Public Market. Through sa aton sining naka-hook up kita no sa subong aga with Radio Ogyon Santa Barbara. Kag sa aton sining mga birthday celebrant sa subong adlaw. Nagapilit ang aton sining birthday song. Happy birthday kids sa tanan nga mga my birthday sa subong adlaw no nga Martes 21 no o kun Mayo 21 na kita subong. Kadasig lang sang inadlaw kabalikat Kenneth, pila na lang kadlaw. Yes, na pagkatapos ng bulan sang Marso, kag isa na lang katulog is birthday mo naman. Advance happy birthday sa aton sining kabalikat first class technician, Patrolman Kenneth Ang. And of course kay sa aton sining second class technician no kay Police Corporal Richie Mayhaw dyan. Advance happy birthday man sa masunod man sa nga adlaw ang sining birthday. Sunod kasundan na yung aton sining mga first class technician nga birthday sa subong bulan sang Mayo. So advance happy birthday kid kag subong man sa mga naka-birthday gino sa subong adlaw is happy birthday kid sa inyo tanan-tanan. I-celebrar nato aton sining birthday no nga mangin malinong kag matawhay. Kag siyempre nga aton sining celebration is in a moderation lang. Agod nga mangin talonsay kag siyempre mangin memorable ang inyo sining mga paghiwat sa inyo sining birthday. Kag subong man sa mga may events no sa subong adlaw dira sa inyo sining mga area dira no pili ka mo kapadangat sa inyo sining mga shoutouts kag mga greetings diri sa aton sining comment section sang aton nga live sa subong aga. Which is may consistent kita no nga 20,000 ka followers no or live viewers sa subong aga. So hindi ka mo mag-hesitate dira nga mag-comment sa inyo sining mga greetings kag subong man inyo sining shoutouts. Kag pag-participate rin sa aton sining mga topic nga ginadiscuss sa subong aga. And of course, aton sining mga ilocaps no alindra sa 1st District hasta sa 2nd, 3rd, 4th kag 5th District sa probinsya sang Iloilo. Isagid ka man nami nga aga sa aton tanan-tanan. Lakit nang duwa naton sining mga mobile force companies no dira sa banwasang Tigbawan. Kag subong man sa banwasang Sara, Iloilo. Kag sa mga avid fans sa aton nga always gid nga nag-monitor sa aton sining programa. Thank you so much gid. Kag sa mga nag-monitor man no sa Facebook page sang Radio Ogyon Santa Barbara. Happy morning gid sa inyo tanan-tanan. Kag sa aton sining mga topiko sa subong aga, aton sining pakigangutan no ang hepe sang Kabatuan o kon Pututan Municipal Police Station.
Kay magay no nanon kita no sang ila sini nga accomplishment kahapon nga adlaw. Which is pila naman bala ka persona ang ila sini nga natigayon nga madakop sa sini nga kung pila naman bala ka persona ang ila sini nga nadakop sa ginhiwat sini nga buy bust operation kahapon nga adlaw. Kung sa di naman bala ang source sa sining Shabu. Kag subong man kung di naman bala ang sa di naman nila ginadispose sining mga illegal sining droga. Nga ila sining ginabaligya no which is kadako no sang recoveries sang Pututan Municipal Police Station. So aton karon ibaluon no kung pila ka persona ang ila sining nadakpan, kung pila gid balang total sining balor sang Shabu nga na-recover kahapon. Kung pila naman bala ini ka gramo no ang ila sining na-recover sa nasabit sining buy bust operation. And of course, good morning man sa aton sining Public Information Officer makaupo naton diri. Sa aton sining sa PIO office. Kay Mama Police Senior Master or Police Master Sergeant Geraldine Patusa Magbanwa. Good morning gid subong man dra kay Mama Karen Rizano. Dira sa babaw naton nagsubong man sa mga ITs naton dira. Kay Patrolman Ilibert Chanova. Kay subong man kay Police Senior Master Sergeant Jerome Halbena. Kag siyempre sa aton sining live programan sa subong aga. Magata kita sa mga pila ka mga tips and reminders sa aton sining mga live viewers no sa subong regarding naman ini sa safety siyempre sa safety naton sining pagbiyahe no sa kung pagtaris sa aton sining dalanon. Kag siyempre mga pila ka mga summer vacation na safety tips naton. Always naton ginaliwat-liwat agud nga madumduman sa aton sining mga live viewers kag subong man sa mga followers naton. Which is nga aton sining followers nagdangat na masobra 51,000 diri sa official Facebook page no sang Iloilo Police Provincial Office. The only official Facebook page sang Iloilo Police Provincial Office. So wala na kita sang liwan nga page kundi amo lang gid ni. So kung may iban dira nga naka-page nga nag-PM dira sa inyo nga gamit ang Iloilo Police Provincial Office is hindi na legitimate no. Kaya aton sining legitimate official Facebook page is may 51,000 plus na mga followers. Kag siyempre aton man sining pagpasiplatan ng operational accomplishment sa inyo sining Milocaps no sa bugo sining bulan. Nagpungko ng aton sining officer in charge sa Police Colonel Obayani Razalan na nag-isa na kabulan no sang tilikdan sining adlaw. Kamusta bala no aton sining accomplishment no alin sang April 19 hasta sang May 19, 2024. Kung kamusta bala aton sining mga accomplishment sa kampanya kontra illegal nga droga. Subong man kampanya naton kontra illegal nga pagpangisda. Kag kampanya man naton on or intensified campaign naton on arrested wanted person. Kag subong man kampanya naton kontra illegal quarry o kon pag-implementar naton sang Provincial Ordinance 2017-145. Good morning dira kay Sir Winston Biadog dira sa Banwa sang Limery. Aton sining mabisan kag mabuot nga hipeno dira sa Limery Municipal Police Station. Kag sa dares naton sira nga mga ilocaps dira sa Banwa sang Limery. Good morning again. Sa gyapon kamo nagapamati diri sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air with Radyo Ogyon Santa Barbara. Kag mapatihan man kita no sa ila sining frequency sa 106.7 FM. Kag siyempre mapatihan kita dira sa Santa Barbara Public Market. Kag makitaan kita no sa ila sining official Facebook page ang Santa Barbara Ogyon page.
Kaya siyempre ito rin man sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Kaginin nyo man pakalipatan, no? Kada Domingo may ara kita sining programa Ilonggo Kapson Airman. Dira sa aton sining duwa ka radio station dira sa siyudad sang Iloilo. Kag siyempre aton sining kape kag balita, no? Kada Lunes, Miyerkules, Huwebes kag Biyernes diri sa aton sining official Facebook page. Kada alas 11 naman ina kag hasta alas 12 sang odto. So, sa dili lang madugay, no, mangin ko po nato ng hepe sang Pututan Municipal Police Station. Regarding sa sining dako nga recovery sang Shabu naman kahapon nga adlaw. Dira sa nasambit sining Banwa. Kung kamusta ho nato, no, kung pila naman bala ka gramo ang natigayon sining ma-recover sang aton sining mga operatives. Upod man ang Pututan Municipal Police Station. Sa aton sining oras nga alas 10:18 na sa aga. Good morning man dira kay Sir Oscar Servidad, no, watching dira sa Zaraga Church. Thank you so much good for watching, sir. Sa kampanya nato na kontra illegal sining o kon sa illegal nga droga. Yara na sa linya, no, ang aton sining mapisan nga hepe dira sa Banwa sang Pututan Iloilo o kung sa Pututan Municipal Police Station. Kagaton sining hibaluon dugang, no, kung pila bala ka persona ang ila sining natakpan. Pila naman bala ka balor sang Shabu kung nabaligya ining recoveries naton. Kung pila bala ini ka gramo. Kagini bala tumandok gid mismo sang Pututan o kung Banwa sang Pututan Iloilo. So, yara na sa linya si Sir Kabalikat Police Major Jose Rey Pabalan. Sir, good morning sir. Kag welcome diri sa aton sining programa Ilonggo Kapson Air. Kaupo nimo sa subong aga Kabalikat Erwin. May aga gid sa programa ninyo, no, kag may aga gid sa nakapamati sa programa sa Iloilo Police Provincial Office. Okay, thank you so much good sir sa imo sining chimpo, no, sa subong aga sir. By the way sir, kahagabi bala nagulan man dira sa Banwa sang Pututan sir, kay diri sa syudad medyo tortalite lang or diri sa Banwa sang Santa Barbara man. Daw naman sa ganamon nga bilong nagtalutarity tama gid kanipis, no. Kagabi. Kag mo na bala sir no kapaang gid sir no tani kag mag-ulan na. Anyway, aton nga kamustahon naman sir ang inyo sining accomplishment. Ano bala oras ini nga ginhiwat inyong bypass operation kahapon o pod ang aton sining operatives man kag pila bala ka persona nga aton sining napangdakop sir Kabalikat Police Major Pabalan sir. Kahapon no nagkandak kita sang positive bypass operation mga alas 5 kahapon. Mayo 20 isa ka nato ka barangay sa poblasyon sang sang Banwa sa Pututan. Or nakadakop kita sa isa ka HPI kag isa ka niya ka cohorts, no. Sa isa ka bypass operation upod nato ni kako ng PDO. So IPPO man, no. Kag nakabakal ang atong police surveillance sa isa ka sa sale. Kag naka-recover pa kita sang mapugit ka mga sachets, no. Sa suspected Shabu, nag-bug at isa sang more or less 230 grams. Diba mo? Baw, kada ko gali. 230 grams, more or less. Pag may estimated drug price sa street price, sang 1.564 million pesos, no? Baka dako gali, sir, no? Sobra isa ka milyon nagtunga ang iya sining balor kung mabligyan na naton sir sa ang iya sining street value sir, no? Dako siya. Dako siyang persona HBI siya. Ining mga persona ini sir is ining duwa ka persona is tumandok mismo sir sang nasambit sing barangay nga nasakpan sang Pututan sir. Tumandok din siya sang Ligas Maward diri sa Pututan. Tapos ang isa ng SPI nga si alias Pato. Dati siya arrested ba sa 2013 sa sa violation man sang RA 9165, no.
release niya sa 2018 kag subong sa 2024 nagbalik naman siya kag arrested naman siya sa penado naman sa isa ka bypass operation. So considered na experience siya, no. Tapos ang iyan niya isang kunin amo ni siyang nagagwa nga runner, no. Sila tiniding sila nga duwa sa pagbaligya sa illegal drugs. Kag ni siya LGBT pa ni siya member, no. Ano na sila, sir, makilalahay lang ni sila, hindi man na sila parentihanay nga duwa? Parentihanay sa nga duwa, kay pariyo pa nila ang middle name sang isa mo man ang apelido sang Alias Pato. Kag ano ni sir, ang isa, sir, isa may pamilyado na kag may mga kabataan man? Ang si Alias Pato, may asawa ini, kag may kabataan, no? Tapos ang isa yati, LGBT siya. Si Alias Pato. Mga pila man ni sir ka bulan ang aton sini nga pagpanilag sa ila sini nga illegal sini nga activity, sir? So bali malawig natin nga pag sa ila, no? More or less mga 1 month ni ang aton nga pag subaybay na sila pag surveillance sa area nila. Kag sa dini nila, sir, ginabaligya, sir, or sino nang ila sini nga mga parokyano sa sini nga Shabu, sir? Based sa aton information, no, kasi ang aton nga mga informants na lang sa palibot nila nga kita mo kadto sa ilang nga balay. No, kadto direkta sa balay nila. Kada mostly ang mga parokyano, yung mga taga-dirigan sa sa poblasyon sang Banwas sa Pututan. Okay, dragi mismo man sa Banwas ang Pututan. Anyway, sir, ining mga persona bala, sir, is ni ilang permanente gid nga obra, sir? So wala ni siya, no. Wala ni siya sa permanente nga obra. So dira lang siya sa ilang balay nila. Okay. Sa dini bala sila subong detain, sir, kag ning mga kasong ila sini nga pagatubangon pagid, sir? So subong naka-prepare kita nga subong hapon i-file naton ang violation sang possession kag sang selling illegal drugs under sa ating 165. So subong ari dito sa atin sa temporaryo sa aton custodial facility sang Pututan Municipal Police Station. Okay. Mensahe na lang naton, sir, kay daw halos nagasunod-sunod mga aton sini nga successful operation dira sa Banwasang Pututan. Mensahe na naton, sir, sa mga dira pagid sa mga individual pagid, no, nga balik sa dating gawin nila or sa nagapadayon nga naga-engage pa sa gihapon sa sini nga illegal sini nga likoton ang pagbaligya kag paggamit sang Shabu, sir. Kabalikata Police Major Pabalan, sir. Again, nagpasalamat kami sa mga pumuluyo ang nag-aatag sa information dito sa inyong police station na naging turn out natin ito positive operation, no. Kag this will be a strong warning sa nagabaligya pa dara sa mag-engage sa illegal drug trade, no. Ang mga pumuluyo na mismo ang nagasugid sa ila kag will do a very aggressive bypass operation against them. Para maprotektaran man natin ang ating mga kabataan sa ating mga barangays diri sa Banwasang Pututan. Okay. Thank you so much, good sir, sa imo sining chimpo sa subong aga, sir. Kabalikata Police Major Jose Rey Pabalan, sir. And congratulations, good sir. Salamat din kag mayong aga din sa nagpamati sa ating programa. Sa ato nabatian ang mapisan nga hipes ang Pututan Municipal Police Station na Kabalikata Police Major Jose Rey Pabalan. So once again, congratulations again sa aton sining mga operatives kahapon nga adlaw sa sining successful operation sa Mandira sa Banwasang Pututan, no, which is nga kadako sang recovery kahapon nga adlaw nga nagdangat sa almost 1.5 million sa sining buy-bust operation upo ang aton sining Provincial Drug Enforcement Unit team. Pasko kang kampanya, no, sa aton sining mga Ilonggo Cups. Ilabi na kita sa Banwasang Pututan. Nagisaman ka stern warning, no, sa hepe sa Pututan Municipal Police Station. Si Sir Kabalikata Police Major Jose Rey Pabalan sa mga individual padra no nga nagabalik loob o kung nagabalik sa dating gawin nila sa illegal sining hilikoton ining pagbaligya kag pagduso, no, o kung paggamit sang illegal sini nga Shabu na kung hindi ka mo madakpan sa subong is maabot gid ang tiempo nga magadakpan ka mo kag magaperwisyo man sa inyo ang perwisyo man nga ginahimo nyo sa inyo sini nga mga locaps kag perwisyo man sa komunidad, no, nga which is nga damo sang pwede mapiktuhan, no, sang sini nga illegal sini nga droga na kung magamit ini sa mga kabataan naton. Dako naman nga sa lawayon, dako naman nga problema sa aton sining komunidad.
So once again, congratulations guys sa Pututan Municipal Police Station. Nagsubong man sa aton sining Provincial Drug Enforcement Unit nga nag-operate kapon nga adlaw sa mga operatives nato no kay for the information sa aton sining mga pumuluyo. Hindi ni basta-basta nga klase operasyon no nga in just minutos lang or inuras ining pagkasasang operasyon. Kundi it takes time no, it will take time sang malawig sining planning, malawig sining pag-surveillance. Kag siyempre pag-test buy man sa mga individual nga nag-engage sa sini. Kaya hindi man mangina successful man ang operasyon naton without the support man sa mga gamay impormasyon nga ginapadangat sa mga pumuluyo naton na direktagin mismo dira sa aton sini nga mga komunidad man. So sa gyapon ang encouragement kag pakinggan nyo sa aton sining officer in charge sa Police Colonel Bayani Razalan sa mga pumuluyo naton sining mga Ilonggo nga hindi mangin successful ang aton sining mga operasyon without sa inyo sining support. So dapat bululigay kita sa sining ginapabaskog nato nga kampanya kontra illegal nga droga. So kung may mga information ka mo dira nga naibaluan, either kutso-kutso man inaapang muna bala nung ko isang mga kamaturan is nagaumpisa sa chismis kag haka-haka. So kung may mga impormasyon ka mo dira nga naibaluan, isipadangat lang no sa aton sining mga hotlines sa mga municipal police stations naton. Kaya naka-display man na sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Kag subong man sa mga official Facebook pages ng mga municipal police stations naton. Good morning dira kay Ma'am Avi Genovia. Nakalantaw gid sa aton sining program sa subong hapon. Thank you so much gid ma'am. Kag subong man nakalantaw man ang mapisan nga hepe sa Pavia Municipal Police Station kay Sir Kabalikata Police Major Daji Dilima. Thank you so much kid for watching sir. Awisis kabay man nga paulin ang banwa sa Pavia sa mga accomplishment naton, especially ang kampanya naton kontra illegal nga droga. Kag si classmate Benedict Dino nagalantaw man sa subong aga. Thank you so much for watching. So sa tanan naton sining mga live viewers no sa subong aga, pwede kayo mo kapadangat sa inyo sining mga shoutouts no kung nga basahon naton. Antes matapos aton sining live program sa subong aga diri sa Ilonggo Caps on Air. Sa aton sining oras nga alas 10:30 na sa aga. Sa banwa naman sa Ahoy ukon Ahoy Iloilo. Nagapilit na kita. Sa banwa naman sa Ahoy Iloilo. Tatlo naman sini ka persona ang natigayon nga madakop sa inyo sini nga mga Ilonggo Caps. Nga naka-engage naman ini sa ampang sini nga tong-its. Samo na bala nung basta hampangan kag may posta sini nga kwarta is consider gid nga illegal gambling o kon illegal sini nga sugal. Samo na bala nung sa reminders aton sa mga individual nga may mga bisyo. Kaya hindi lang kisa makaladik ang illegal nga droga o even sa sugal, is makaaladik man. So panugyan nato no sa aton sining mga pumuliw dira. Kung magalingaw-lingaw no, pwede man i-divert nato ng aton sining kalingawan. Sa mga mapuslan sining mga hilikoton, hindi nga maglingaw-lingaw dira nga maghampang ka mo dira. Or may engage ka mo dira sa card games. Kangay sang tong-its man dira o kung pusoy. Ang iban kinahimo kalingawan na pang iban kina bugas-bugas man. Amo na bala ko may nugbakal ka naman lang sang or kinanglan nga baklon dra. Bakla na nga daan hindi na pagpagya pa sa sugal. Kaya ginatawag na gani nga sugal no kay risgoy na. Di mayo lang magdaog ka ti kung magperde ti another libog. Di ka nga sinay once nga i-raid ka mo dra kay siyempre dakpan man ka mo dra. Ay iban nga dan kasugalan ara pa si gadalan. Nawala man lang sa okasyon kag even gani may okasyon pa is
bawal paghihapon as long as nga may postay na nga involved. Ina-consider kini naton sining illegal gambling o kung illegal sining sugal. So once again, congratulations gid sa Banwa sang Ahoy Municipal Police Station. Sa sining pagdakop no sang tatlo naman ka individual nga nag-engage sang hampang sining tungits. So kung nadra ni Sir Police Captain Randy Lambungan. So congratulations gid sir sa aton man mga operatives dira kag sa mga Ilonggo Cops naton dira sa Ahoy Municipal Police Station. Sa aton sining oras nga last 10:32 na sa aga. Good morning mandra sa Banwa sang Tigbawa na Ililo. Kay Sir Rorena na Tiane Rotan. Nga nagalantaw kita sa Barangay 2 Tigbawa na Ililo. Si Grounded Thunder Lightning. Thank you so much again for watching. Subong man nagalantaw man sa 1-2 nga nagalantaw kita gikan sa Banwa sang Ahoy Ililo. Kag subong man ang Ahoy PNP PCR nagalantaw gid. Thank you so much again. Kag sa duwa naton sining mga balita no sa subong aga. Magatag naman kita anay no sa pila ka mga tips and reminders. Kaya siyempre subong nung bulan although nga Mayo na. Pero mabatsagan pa nato ang phenomenon sang El Nino. Kasi nga mabatsagan gid nato nung kapaang. Even gani kung gabi. Although nga pila ka mga porsyon no sa aton sining probinsya. Nagaulan-ulan man no porsyon sang 3rd district kag subong man sa 4th district. May mga kabanwahanan nga nagaulan-ulan. Habang diri sa ato no sa 2nd district daw wala gid gawa. Except lang gabi sa Banwasang Liganes no kay daw nagtupa man ang ulan kagabi. Habang nagdugang lang gid ang kapaang no sa mga kalapit sining mga kabanwahanan man. Even sa may Pavia no nagagrabing kapaang. Naton sining mabatyagan. So pasalamat aning may mga aircon ang ila sining kwarto. Talonsay ang ila sining pagtulog. Apang kung hindi gani aircon kagaduangan pagid ko mag-brown out pagid. Muna bala na nga balila no nga pagbugtaw mo nang ano ka na lamugo ka na. No kapoy ka imbes nga pahuway tan yang imo sining tuyo. Kasi siyempre makatulog ka pang grabe no na makapuyan ka kaysa sa tuman sining kainit kag kapaang sa aton sining tiyempo. So magata kita no sang pila sini ka mga summer vacation tips. Kaya ito medyo malawig-lawig pa nga daan ng init. So sa aton sini nga mga estudyante nga always gina-cancel ang mga klase dira. Although nga gina-cancel ang mga klase sa mga eskwelahan, habang mga estudyante na nagalinagaw man kung dindiin sa gihapon. Kapit mga kabataan no nga although gina-cancel ang mga klase, ako nga hindi sila mataman tanis ang init. Habang ang iba ng mga kabataan is nagahinampang pasang burador. Tungtong adlaw. Pero nga basang iba is part of growing up na sa gyapon. Kag part man nagyapon sa pag-adjust no sang aton sining palibot. Kaya mo na blambal nila no good nga hindi magkasakit ang mga kabataan nung kaysa. Is pabayaan mo na lang dara nga maginampang sagwa. Compare nga magbabad sa mga gadgets dira no nga magsari ka tosdok sa mga gadgets. Which is nga why gid nga makuha dira nga maayo man, especially kung physical activities no. Kasi siyempre iban nga daan is nagapakuribong lang sa kwarto sa tuman man nga kainit. Kag nagapinulaw dira or naginampang sa gadgets. Anyway, sa aton sining mga summer vacation tips sa subong aga. Always sa gihapon no, hindi ginaton no pagkalipatan. Na magdala no sang tubig ilim noon. Anywhere man nga magkadto kamo dira. Kapin pa kung medyo strenuous ang inyo sining activities dira or medyo makabalalhas no inyo sining ginaobra. So always kin magbalon sang tubig.
Time to time inom gid sang tubig. Apang siguro man naton no nga matindo ang tubig nga aton sini nga ginainom. Agod nga malikawan man naton nga maglain ng inyo sini nga tiandra or ma-infect pa kamo dira sang mga sakit ngalin sa tubig. So siguro doon ginato ng aton nga ginato or aton nga ginainom nga tubig is matindo. Kag another tips bagay naton agod sa kay siyempre kalabanan nagalinagaw, nagabakasyon kun diin. Always ginaton nga isipon man naton sini nga mga panimalay, mga properties naton. Ilaki dira permi nga mga pertahan kag pwede masudlan sa mga kawatan dira. Kag siyempre ang mga secure nyo man dira ang mga yabi nyo sa mga gates nyo dira, sa mga pertahan nyo. Ibutang nyo man sa mga secure nga lugar. O kung pwede man lang dalon nyo agod nga wise ang makakuha dara or kada isa sa inyo is pa-duplicate sang yabi agod nga may kopya kamo kada isa agod nga secure dira. Kang iba na biyang yabi nila ginabutang dara sa or pagkasarado sa gate nila ginabutang man dara sa mga tanom may sabit kong dindiin. Di mayo lang karon kung wise ang mga kabataan na panilagan ang inyo sini nga or nakita ang inyo sini nga ginataguan sa inyo sini nga mga yabi dira. So asahin nga siguradong nakalak ang inyo sini nga mga gate yung mga pertahan sang panimalay nyo. Hindi man kita magsalig no sa mga tawo dira sa aton sini nga palibot. Ay ben kani sa mga tupad balay naton no nga ginasaligan naton. Isang inatugyanan nato na pangukaysa sila pa ning mga bantay sa lakay man. Kaya siyempre kung maglagaw man kita sa mga lugar nung aton sini nga ginalagawan. Kaya siyempre alos kalabanan na gusto gini magliwaliwa. Gusto nga mag-refresh or mag-unwind. So always nga may security and safety conscious kita all the time. Hindi kita magkampante dira sa mga inalagawan nato ng lugar. Hindi naton pagpamilin-bilin ang mga gamit naton agon nga hindi kita masalisihan. Hindi kita malutsan sa mga kabatan kaya nga sa subong at tiempo nga daan. Kabatan na strike anywhere nga daan. Sa mga lugar ang katuan naton na hindi kita sigurado ang iba nagapukuno-kuno ang mga turista. Panggali mga kabatan. Even sa mga online, usuman gyapon ang mga kabatan. Mga scammer dira kag mga kabatan ni siaraman. So hindi kita magpadala-dala no sa mga sales stock nila kung kaysa. Muna blano nga kapin pa kung mahilig ka man sa mga shortcut dira. Magpahapos nga makakita sang kwarta pang at the end no maintuan ka gali. So dapat careful kita. Kag just in case man nga kung nakawatan man kamo dira, hindi maghuya-huya no nga magpa-blatter. Wala pa dayon no ipa ngayo responde dira. Agod nga malagas pa dira ang mga kabatan no nga basi kung bago pa lang kamo dira na biktima. Isa ngayo assistance ayon. Amo na bala nung always get the save ang aton sini nga sa inyo sini nga phone book. Ang mga hotlines naton. Agod nga in case of emergency is mayara ka mo sini nga pagatawgan. Kag hindi lang mga hotlines no, sang inyo sini nga mga PNP. Hindi lang PNP hotlines ang inyo nga i-save dira sa inyo nga mga cellphones. Kundi pati man ang mga hotline no, sa mga other emergency nga mga hotlines naton. Like sa inyo sini nga health center dira. Subong man ang hotlines ang inyo sini nga MDRRMC dira. Agod nga in case of emergency and rescue, is mayara ka mo sining matawgan sa gilayon. So i-prioritize na inang mga numbers sa inyo sining phone book or mga Facebook pages no sang sining mga agencies. Agod just in case nga mga emergency and assistance nga kinahanglan ninyo, is makaresponde kita in just pila lang ka minutos no. Compare nga ma-search ka pa dira sa mga hotline kung yara ng emergency. Is may magluntad na sining insidente or krimen, ma-search ka pa lang sa inyo sining mga cellphone or sa Facebook pages, is delay na, much better na lang
save na kadaan sa inyo sining mga phone book. Kag sa tips naman naton, sa road safety tips naton sa kay siyempre kalabanan nagabiyahe man. Katari sa aton sining mga dalanon. Always gid nga check ang aton sining salakyan. Either ano man na, pick up man na or sedan or auto man na or any nga transportation nga nasakyan ninyo or any vehicle nga ginasakyan ninyo. Kapin pa mga motorsiklo nyo man. Always gid nga check ng maintenance na. Check it permi, tandaan nato ng blow bagets. Agod nga mangina safety ang inyo sining pagbiyahe. Kaya siyempre mo na lang ano nato na kay luyag nato na magpaliwaliwa. So kung magbiyahe kita dapat safe man ang aton sining ginasakyan. I-check nyo kay perme ang tandaan nyo perme ang BLOW BAGETS. So blow bagets no, good nga matandaan ninyo. Siyempre basta sa letter B gani is brake. O kung ang inyo sining preno sa inyong salakyan is dapat i-check nyo man perme. Kaya mo na bala no kung dasig to ang dalagan sa inyong salakyan. Dali wala nang kali preno or lamusot na rang iya sining preno. So always get check no kag ano gid permi sa maintenance sa inyo sining brake man. Kag sa blue bagets naton after sang B is letter L ang mga lights. So mga lights ang aton sining masalakyan either motor man ina or whatever vehicle man dira. Ang mga importante ang lights. Ay, hindi lang na dekorasyon no, sa inyo sining mga salakyan. Kundi may mga purpose na para sa inyo sining safety and security. Event kapin pa ang mga brake light nyo dira, mga signal light nyo dira, mga left and right ng mga lightings nyo dira. Is dapat ano na hindi pundido. Agad nga malayo ka mo sa disgrasya. Kaya mo isang rason sa mga disgrasya man kaysa sa mga collisions or mga magasagidanay man dira akong kaysa. Because why ang mga signal lights sa mga kilid ni Wandera or why ang brake light no ngay nali lang ni mapundo. Di ba gali kasigang ya sini nga mga signal light dira. So dapat kung once ka mapundi is automatic na i-repair na. Or kung kinahanglan man nga isla na nga daan, isla na nga daan agad nga malayo kita sa disgrasya. After sang B kag letter L, after sang inyo sining brake and lights, tandaan man ang importansya sang oil. Kabiskan sa din lang bagay kaya importante sang oil. Agod nga may namatanlas ang inyo makina sa inyo sining salakyan. Kinahanglan gid ang oil no, agod nga may hindi man magkalakuba. Ang mga other spare parts badra sa inyo sining makina. So muna dapat na well maintain ang aton sining oil. So muna bala nung dapat consistent kita sa pag change oil man dira o kung pag refill no sa inyo sining oil sa maintenance ang inyo sining salakyan. After sa letter B, L, O is makasunod ang W sa blow bagets naton. Basta W na gani is water gini na tubig. Damo nang daan kay importante sang tubig. Water is life. Muna bala no tubig ang kabuhi naton. So same with sa aton sining mga vehicles man. Ang kaimportansya sang tubig. Kaya ang tubig naman is para naman sa makina nyo dira nga good nga hindi ma-overheat. Hindi dasing maguba is dapat well maintained. Kaya dapat always man kang gina-check ang tubig. Kag siyempre when comes sa tubig na gani is para man sa kamo dira nga nagabiyahe or kamo nga driver mismo is kinahanglan man sa tubig nga mainom ninyo. So hindi lang na applicable no sa aton sining mga vehicles. Even sa aton sining kaugalingon man no kay importansya sa tubig. Kasi siyempre kung hindi kita bastante sa tubig, dira na damo kita sa ginabatyag no, damo kita nga nabatyagan nga sakit sa aton sing lawas.
Same man sa aton sini nga mga makinaman kung hindi dira bastante ang tubig, is makakos ang mga overheat. So natapos na ito ng BLOW. Ang nabili na lang is bagets. Prantisin na ito na nag-acknowledge yung aton sining mga live viewers sa Subungaga. Especially kanday Mama Philly Espino. Watching mandra no. Thank you so much again. Subong man si Nini Flores. Good morning man. Magkapangapi-ngapi no. Thank you so much again kay Mama Nini Flores. Kag siyempre good morning mandra kay Sir Solona Villanes. Ang Deputy Chief of Police no sang Concepcion Municipal Police Station. Good morning dira kay Mama o kon kay Sir Solona Villanes nga consistent gid yung ng tao sa aton sining program kay Sir Police Captain Villanes o kon Solon Villanes. Thank you so much again for watching, sir. And the rest sa aton sining mga ilukaps no dira sa Banwa sang Concepcion. Ang New Lucena Municipal Police Station ng Kalantaw man. Thank you so much for watching. Kag subong man kay Mama Nala Rodriguez ng consistent ged nga nagalantaw sa aton sining program. Sa aton sining oras nga last 10:48 na sa aga. By the way no, good morning mandra kay Sir Jubon Palomo. Watching gidra sa Duenya sa MPS. Thank you so much ged. Sa dugang naton sining mga tips na sa road safety tips naton. At tapos na naton ang BLOW. Nabili na lang is bagets or BAGETS. Siyempre tandaan naton ang sa letter B naman another B sa blow bagets. Isang aton sining battery no. So mo naman ang importante ang battery. Siyempre battery na dira nagahalin no ang hindi mo na mag-function ang imo sining signal light dira karon or ini tanan ng mga lightings dira sa inyo sining vehicles kung wala sang battery. So dapat always man check ang maintenance ang inyo sining battery. Ang iban dira may expirations, ang iban dira is kinahanglan na i-change every pila ka months, pila ka years. So dapat always get ang check ang serviceability sang inyo sining battery. Kaya siyempre sa starter pa lang, sa pag-umpisa pa lang, sa pagpandarong pa lang sa salakyan mo, nakakinanglan sa energy or power nga gikan sa battery. So always get i-check ang battery sa inyo sining mga salakyan. And then ang after sang BLOWB is letter A naman, ang muna ka-importante man ang hangin o kon air. Siyempre basta maghangin na gani, ang istoryahan dira is hangin sa inyo sining guma. I-check it permi no, hindi kita mag-run flat. So mo na bala nung kung flat ang aton sining guma, dasing magkaguba no nga ang mga parte dira sa inyo sining guma. Or sa inyo sining tires dira is dapat well maintained man. I-check it permi ang hangin. Bastante balang hangin, nagkakaigo bala sa inyo sining salakyan. Hindi man pag sobrahan dira kung kayo may mga intended man nga air pressure or may mga PSI man ang intended sa inyo sining salakyan. Kung pila lang ang iya sining dapat nga kadamuon o kung kabaskugon sang hangin, basta hindi lang flat. So always get i-check dira ang inyo sining hangin sa inyo sining mga guma. Kasi siyempre ang air ventilation man sa inyo singa salakyan. Anon matuod ko na bastante sang guma ang inyo ang sang hangin. Ang inyo sining guma, apang inyo sining aircon dra is included na dra. Kasi siyempre kung kamo dra nga nagabiyahe kag nakasakay sa salakyan, kung kuba man ang aircon nyo man dra, is hindi man kamo makabiyahe sang hindi maka-enjoy sang moment dra. Kung inyong aircon sang salakyan nyo or even ang fresh air sang salakyan nyo dry is hindi nami. So dapat always man i-check gino ang air ventilation ninyo dra sa inyo sining salakyan. Kaya hindi ka komportable nga na budlay man kung hindi komportable. Kung hindi manami no ang hindi well ventilated ang inyo sining salakyan.
or hindi kayo man drang inyo sining aircon, so dapat always manina nga i-check. Kag sa letter G naman sa blow bagets naton, isa man sa pinaka-importante is ang gas or letter G no sa aton sining blow bagets. Kaya mo na blano nga kung anon mo ko nami sa salakyan mo bago. Nami man ang sining brake, nami man sining lights, nami man ang bastante man ang sining oil, bastante man sa tubi, okay man ang battery niya, kag daw okay man ang aircon niya. Gali kay ang inyo sining gas naman dra is maubusan or dali na lang maubos. So dapat bastante gid perme. Kung pwede man lang i-full tank, no? Pero hindi man pagkatamaan, no? Kaya subong nga daan is grabing init. Not advisable man no nga mag-full tank ang aton sining vehicle perme. So dapat may ample lang no nga gas dira. Always ging i-check no nga once kung kaisa nga mabusan. Isang gas ang isa sining kasalakyan mo man ako isang rason no kung nga nagadamo ka kalaguba nga mga makina man o kung engine niya is because man sang nakakaupusan perme sang gas. So always get no nga bastante ang gas. I-check it perme no kay although makita man da sa inyo sining gauge dira sa inyo sining motor man or salakyan man dira kung bastante pang inyo sining gatong. So mo na importante ang gatong gid. Kung pwede man lang kung mga long distance man lang aton sining biyahe man. Dala kita sa mga spare man dira no na extra galon. Pero dapat ang galon no dapat prescribe man sa base man sa standard sang gasoline o kon gas o kon gatong no kagod nga malikawan man aton nga madiskrasya kamos because ang inyo sining extra nga dala nga gas. Kaya mo na bala no kung isama extra nato dapat ano man aton sa specified sining galon, specified man nga lugar nga aton sining bulutangan. Kag another letter bagit nga pinaka-importante sa blow bagets is letter E. Ang aton sining engine no. Ang aton sining makina mo nang pinaka-heart dara sa inyo sining salakyan. Kaya mo man dapat na well maintain ang makina man dara o kanang inyo sining engine. Di ko mambal naton sining well maintain ang aton sining engine. Kung okay man ang sining oil, water niya, battery, kaga siyempre ang gas no dapat bastante man. Agod nga manami pang aton sining makina. Agod nga hindi man naman dali-dali maguba ang aton sining mga makina. So dapat well maintain no nga other sining mga accessories nga dapat nga i-maintain naton. Ay mo na bala no kung isang pag ano naton sa salakyan or sa mga vehicles naton kag mga gamit naton is nakadepende man sa pagkatipan naton. Kaya mo mala no nga nagadugay man ang isa ka gamit kung maayo man ang aton sining pagkatipan, especially no ang proper maintenance niya. Whether weekly man ina or daily no. Kaya may mga maintenance kita nga applicable sa dapat nga daily sa weekly, monthly or quarterly or semester or annually. So dapat always kin nga i-check no inang mga maintenance naton or maintenance schedule naton agod nga ma-preserve man naton no, ang serviceability sang isa sinika vehicle. Kag another important man no ang pinaka-importante man sa blow bagets naton sa aton sining salakyan isang tires no kun nga guma. Kasi siyempre una na dra no dapat hindi flat ang inyo sining guma. Dapat naka-prescribe lang ang iya sining kabaskugon. Kag siyempre kung may halos tanan nga masalakyan is may extra tires gid na or may spare tires gid dira. So dapat dalo na naton. Hindi na naton pag pamilin-bilin. Once nga magabaldang isa naton kaguma, at least may ara kita sining pang reserve dira. And then last is letter S. Pinaka-importante no sa aton sining blow bagets is ang aton sining self. Siyempre sa self naton, siyempre dapat kondisyon kita. Bastante nga aton sining tulog.
Kagang pinaka-importante kino nga wala kita nakainom. So mo na pinaka-importante kung naka-drive man kita sa salakyan or nakadalaman kita sa inidra nga vehicle or motor, dapat why kita nakainom, no? Don't drive when you're drunk. And when you're drunk, don't drive. Amo naman nakasimple nga ton sini nga rule dapat dira. Kailain gino nga although nga iban nga bal nga way gamay lang maninom ko. Pero no basta makahambal gani nga nakainom, is nagkalain na dra no nga reflexes nyo kung naka-drive ka mo. Lain ang pamisaro ninyo. Kagaiban basta nakainom ka nagadaan. Kaya even sa alcohol no bastante ang sugar sa alcohol. Sa mga alcoholic drinks naton. So nagatuga or nagaresulta na sa kasang kisa nagakatuyo kita. Kaya mo na bala kung nakainom ka mo, kisa in the middle sa nagabiyahe ka mo, abuton ka mo dira sa katuyo nyo, diba si mapiyungan ka mo sa dalan, kasi 120 mo sininga dalagan. Kapit pa kung why ka nakasuksok sa helmet, kung nakamotor ka naman, di siyempre matuyuan ka na, dami siyempre kung kapin pa kung kapoy ka pagit, laban-laban tuyuan ka. So dapat ano man nato no kung naka-drive kita dapat so kita dapat nakainom. Kung nakainom kita hindi kita na mag-meter nga mag-drive pa dira. Kung pwede man lang no kung gusto niyo magplano kung mag-inom kasi pa-drive sa iban dira nga makabalo mag-drive. Kag siyempre dapat kompleto man ang lisensya. Kag agon nga likaw sa disgrasya. So dapat tandaan nato no, kung mag-drive man lang kita nga nakainom is ipaiway na nga daan. Ay budlay na no kapin pa kung salakyan mo sila nga dala. May mga pasahero ka pati pila ka kabuhi ang imo sila nga dala. Hindi lang imo kabuhi ang ginarisgo mo kundi pati man ang imo sining mga kaupdanan. So muna tandaan nato always ang blow bagets. Agon nga min safe ang aton sining pagbiyahe kag siyempre pag enjoy sa aton sining palibot. Sa aton sining oras nga alas 10:59 na saga. Sa gyapon kamon kalantaw sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air with Radio Ogyon DYS 106.7 FM. Kawakitan mo kita sa aton sining official Facebook pages sa Santa Barbara Ogyon page kag subong man sa Iloilo Police Provincial Office. So kinitanay naman kita boss sa aton sining programa ang Kape kag Balita. Alas 11 naman inatobtob alas 12 sang odto. Nagapasalamat kita sa inyo sining pagpupod sa aton sining programa sa subong aga sa daan ng Permino kada Martes. Alas 10 Oktober alas 11 sang aga with Radio Ogyon kita. Madamong salamat sa inyo sining pagpupod sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Sa ngalan sa aton officer in charge sa Police Colonel Bayani Razalan, at sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, inyong kaupod ang inyo sining mga kabalikat na live nga naka-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa sulod sa Iloilo Police Provincial Office sa kaluwan ni Dr. Ramil Oy. Kami ang inyong mga kabalikat sa technical side, ang kabalikat o patrolman Kenneth Ang. Ako naman, Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Inyo, masaligan.